Matam-is naman ang yuhom sang temprano pa nakitaan kaina sa studio sang Bombo Radio Iloilo matapos nga ginbaton man sang isa ka tagdaog sang 1-2 Panalo Part 24 promo sang Bombo Radio kag Star FM ang temprano sini nga pamaskwa nga nadag-an. Iniamo si Daniel Opanyo, 22 anyos sang Barangay Gustilo, La Paz, Iloilo City kag nagamit man sang Dr. Wong's sulfur soap bilang iya proof of purchase. Nabaton man sini ang 1,000 pesos nga cash kag orokan nga balde nga may unod nga gift pack. Suno kay Opanyo, gamiton sini ang nadag-an bilang pangbakal sang ila bugas kag sudan. Payon man sini nga ginaagda ang tanan nga mag-entra sa 1-2 Panalo Part 24 promo. Agod magdaog man kaangay nila kag magdako man ang tsansa nga mangin milyonaryo sa grand draw kung sa diin 1 million pesos ang nagahulat sa grand prize winner. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Baka walang bugas suludanon. Madamo, magiging salamat kay nadalag ko. Ginagda ko, mga taga-Barangay Gustilo, maintraman sa Panalo. Parisa ko, magtawag mo kamo. Basta radyo, Bumbo, Star FM, all for you.